Puno na ang quarantine facilities ng siyudad sang CADIZ kag wala na sang ligwa pa rason nga nagsulat ini sa Regional IATF nga mapapanaugan sa moratorium ang pagpauli sa mga stranded individuals sa siyudad para may tion man nga ma-decongest ang lugar. Sa ginpapanaog nga resolution sang RIATF, nagsugod Nobyembre 2 tubtub 6 ang moratorium. When we requested, puno-puno kami, which was 2 weeks ago. Okay. Approve nila, siguro mga 70% kami sabong may bili na. Ay. Timing man yung makapahuay, yung tayong kuha naman ang frontliners na in charge na. 14 diyas naman nga moratorium sa pagpauli sa mga LSI ang ginhinyo sang banwa sang MANAPLA para matayuyon sang banwa ang kampanya sini kontra COVID-19. Magasugod Nobyembre 5 tubtub 18 ang temporary suspension sa pagpauli sa mga LSI sa MANAPLA suno sa RIATF. Kag ang BINALBAGAN 15 diyas nga moratorium ang ginhinyo kag ini ang ginaprubahan sumugod Nobyembre 2 tubtub 16. Sunod naman kay BAGO City Mayor Nicolas Yulo, halos na puno na ang ila quarantine facility, ilabi na nga may ginsugat sila nga mga na-stranded sa Tabuelan, Cebu, amo nga naghinyo man sila sa moratorium. Inya nagsugod Oktubre 29 tubtub Nobyembre 7. Pinagpuno pa lang kay may mga naging kuha kami sa Cebu, sa Tabuelan na 34 kay size. So mayara pagiging inabot na ROF, so nag-request si ANAY ng moratorium na ANAY. Standing sa resolution sa tion nga matapos na sa nasaad nga petsa moratorium, ginakabig nga gilayon, lifted na ini.